Duha arestado sa ginkasa nga drug bypass operation sang Capiz Provincial Drug Enforcement Unit kag Pontevedra Municipal Police Station sa Barangay Malagit, Pontevedra, Capiz. 15 ka pakete sang suspected shabu ang nakuha sa Duha. Joey Filarca, 20 anyos, sang Duran Dumalag, kag Napoleon Bones, 33, sang Takas, Pontevedra, Capiz. Dugang nga nakuha sa ilang 800 pesos nga mark money, kalibre 38 nga armas lutang, 2 ka bala, 2 ka cellphone, kag motorsiklo nga ginagamit sa ilang operasyon. Preso ang Duha sa Pontevedra PNP lock-up cell. Ginlusob sa operatiba sang PDEA ang Jaro Plaza sa adlaw mismo sang kapiestahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Kaupod ang interdiction team kag K9 unit ginlibot sang trupang kabugusan nga Jaro Plaza. Inikabayin sa pagbulig bantay sa seguridad kag pagpasiguro nga wala sa illegal nga transaksyon samtang masako ang tanan sa kapistahan, ilabi na sa illegal nga droga. Ginraid sang kapulisan ang puloy-an ni Johnny Villas sang Barangay Bariri, San Jose, Antique. Madugay na nga ginareklamo sa pagpalupok sang armas lutang. Ang lalaki, nakuha siya puloy-an ang isa ka pugakang kag holding gun kag mga bala. Depensa ni Villas nga ang pugakang ang ginhatag sa iya sang Barangay Tanod agod makabalo sa naglabo sa iya pero ginpanginwala ini sang Barangay Tanod. Preso si Johnny Villas sa lock-up cell sang San Jose. Duha ka motorsiklo ang nagbungguanay sa Barangay Canturay, Sipalay City, Negros Occidental. Apat ang nasamaran sa aksidente nga gilayon ginbuligan sang rescue team, Sipalay Fire Station kag kapulisan. Gindapatan sang nagakaigo nga pagbulong ang mga biktima kag sang nasiguro na nga estable ang ilang kahimtangan, gilayon nga gindala sa ospital.